Patay gid matapos makaagom sang patal nga pilas sa nawala nga bahin sang ulo ang 59 anyos nga si Teresita Amualia, Barangay Treasurer kag anay kapitan sang Kabaloan, Leon, Iloilo. Ang biktima gintiro sang wala pa makilalaan nga suspek samtang nagapungko sa waiting shed sang Barangay Bacolod, Leon, Iloilo pasado alas 6 Miyerkules sang aga. Nagagwa sa investigasyon ni Police Lieutenant Danilo Noca, hepe sang Leon MPS. Nga manugkadto sa banwa ang biktima agud magdulong sa mga dokumento sang hinali ginpalapitan sang nakaitom nga suspek. May tabon nga itom ang nawong. Gintiro kag madasig nga nalagyo sakay sa motorsiklo. Ginalantaw nga ginplanuhan ang pagpatay sa biktima bangod nakaplastar na ang getaway vehicle sa likod sang waiting shed agud madasig nga makapalagyo. Ginaimbestigaran pa kung may kangtanan sa politika o kung sa dokumento nga dala sang biktima ang motibo sa krimen. Patay man ang 40 anyos nga si Chris Santo Dago matapos nakaagom sa mga pilas sa ulo kag abaga sang gintiro sang iya man lang hinablos nga si Arnel De Liomes, 32 anyos. Pasado alauna kahapon sa ngapon sa Bulilao, Dumangas, Iloilo. Sa investigasyon sang Dumangas Police sakay sa iya motorsiklo ang biktima sang nagpundo ini kag nagbaisay sila sang suspek. Pila ka minutos lang ang nagligad ginsunod ini sang suspek kag gintiro. Nagapadayon pa ang hot pursuit operation. Ginalantaw nga motibo ang daan nga hiligut-anon bangod may hindi na pag-intindihanay ang duwa sang damlag lang kag nakalabot pa sa barangay.